Genesis, Kapitulo 30. Si Raquel wala makapamata sa kay Jacob. Gani nangimon siya sa iya utod, kanagsiling siya kay Jacob. Hatagi ako sing kabataan. Kung hindi gani, mapatay ako. Si Jacob na akig kay Raquel kanagsiling, hindi ako makatalo sa Diyos. Siya ang nagbuot nga hindi ka magbata. Nagsiling si Raquel, yari ang akon ulipon nga si Bilha. Huliri siya. Agud magbata siya para sa akon. Sa sini nga paagi, manginiloy ako sang isa ka bata. Gani ginhatag niya ang iya ulipon nga si Bilha sa iya bana. Kag ang iya bana naghulid sa iya. Si Bilha nagbusong kanagbata sa kay Jacob si isa ka lalaki. Si Raquel nagsiling, ang Diyos nag-apin sa akon sa iya paghukom. Ginpamatian niya ang akon mga pangamuyo, kaginhatagan niya ako sing isa ka anak ka lalaki. Gani ginhingalanan niya siya kay Dan. Ang ulipon ni Raquel nga si Bilha nagbusong liwat ka nagbata sa kay Jacob sing isa ka lalaki. Si Raquel nagsiling, nagpakig-away ako sang mabudlay nga pagpakig-away batok sa akon utod nga babay. Kag nagdaog ako. Gani ginhingalanan niya siya kay Neftali. Sang pagkatalupangod ni Leah nga naguntat na siya sa pagpamata, ginpaasawan niya ang iya ulipon nga si Silpa kay Jacob. Dayon si Silpa nagbata sa kay Jacob sing isa ka lalaki. Si Leah nagsiling, mapalaron ako. Gani ginhingalanan niya siya kay Gad. Ang ulipon ni Leah nga si Silpa nagbata sa kay Jacob sing ikaduhang anak nga lalaki. Kag si Leah nagsiling, do ano ka malipayon sa akon. Karon ang mga babae magatawag sa akon nga malipayon. Gani ginhingalanan niya siya kay Aser. Sang tion sang tig-alani sang trigo, si Ruben nagkadto sa uma, kag nakakita siya sing mga mandragora. Nagpanguha siya sini kag gindala niya sa iya iloy nga si Leah. Si Raquel nagsiling kay Leah, hatagi man ako sa mandragora sang imo mga anak. Si Leah nagsabat sa iya, hindi pa balatuman nga ginkuha mo ang akon bana? Karon nagatingwa ka pa sa pagkuha sang mandragora sang akon mga anak? Si Raquel nagsiling, kung ihatag mo sa akon ang mandragora sang imo mga anak, sarang ikaw makahulid kay Jacob karon sa gabi. Sang pag-abot ni Jacob sang hapon halin sa uma, si Leah nagsugata sa iya, nagsiling, dapat ka maghulid sa akon karon nga gabi. Kay ginhinakayan ko ikaw sa mga mandragora sang akon anak. Gani nagyuosa sila sadto nga gabi. Ang Diyos nagsabat sang pangamuyo ni Leah nga nagbusong siya. Kag nagbata siya sang ikalimang anak nga lalaki sa kay Jacob. Si Leah nagsiling, ang Diyos naghatag sa akon sing balos. Kay ginhatag ko ang akon ulipon sa akon bana. Gani ginhingalanan niya siya kay Isakar. Si Leah nagbusong liwat, kag nagbata siya sang ikanom nga bata nga lalaki sa iya ni Jacob. Nagsiling siya, ang Diyos naghatag sa akon sing maayong regalo. Karon ang akon bana magapadungog sa akon, kay nagbata ako sa iya sing anom ka lalaki. Gani ginhingalanan niya siya kay Zabulon. Sang ulihi nagbata siya sing anak nga babayi, nga iya ginhingalanan kay Dina. Karon ang Diyos nagdumdum kay Raquel. Ginpamatian niya ang pangamuyo ni Raquel, kag ginbuot niya nga makapamata siya. Nagbusong siya ka nagbata sing isa ka anak nga lalaki. Nagsiling siya, ginkuha sang Diyos ang akong kahuluyan tungod sang akong pagkabawas. Kabay nga ang Diyos maghatag sa akon sing isa pa ka anak ka lalaki. Gani ginhingalanan niya siya kay Jose.
ang pagdayaay ni Jacob kag ni Laban. Sang mataw na si Jose, si Jacob nagsiling kay Laban, tuguti na ako sa paglakat, agud makapauli na ako sa amon. Ihatag sa ako ng akon mga asawa, nga akon ginpangagaran sa imo, kag ang akon mga kabataan, kag malakat ako. Nakahibalog gid ikaw kung daw ano kaayos ang akon pagpangagad sa imo. Si Laban nagsiling sa iya, kun mahimo, pahambala ako sini. Nakatuon ako magpanghimalad, kag nakahibalo ako nga ang Ginoo naghatag sa akon si mga kayuhan tungod sa imo. Isiling lang kung pila ang isuhol ko sa imo, kag ihatag ko ini sa imo. Si Jacob nagsabat, nakahibalo ikaw kung daw ano ang pagpangagad ko sa imo, kag kung daw anong pagdamo sang imo mga hayop sa idalom sang akon pagtatap. Sang pag-abot ko, jutay pa lang ang mga hayop mo. Pero karon madamo na gid, kag ang Ginoo naghatag sa imo sing kaayuhan tungod sa akon. Karon dapat na ako magpaninguha para sa akon kaugalingon nga panimalay. Si Laban nagpamangkot, ano bala ang ibayad ko sa imo? Si Jacob nagsabat, wala ako nagapangayo sing suhol. Magapadayon ako sa pagbantay sang imo mga hayop. Kung sugot ikaw sa ginasiling ko, tuguti ako sa pagtanaw sang imo mga kahayupan, kag sa pagkuha sang tanan nga itom nga mga tinday nga karnero, kag sang tanan nga kambang, kag may pintok-pintok nga mga tinday sang kanding. Amo lang ini nga suhol ang luyag ko. Sa ulihi, mahapos mo mahibalaan kung nagdaya ako sa imo. Kung mag-usisa ka sang akon suhol, kung may kanding ako nga hindi kambang, o kung may pintok-pintok, o kung karnero nga hindi itom, dayon makasiling ka nga ina, kinawatan ko. Si Laban nagsabat, sugot ako, amoy na ang himuon ta. Pero sadto nga adlaw ginpain ni Laban ang lalaki nga mga kanding nga may guray-guray o kung pintok-pintok, kag ang tanan nga babayi nga mga kanding nga may pintok-pintok kag kambang o kung may mga puti. Ginpain man niya ang mga karnero nga itom. Ginpaatipan niya ini sa iya mga anak nga lalaki. Dayon naglakat siya palayo kay Jacob upod sa sining mga hayop sing 3 ka adlaw. Si Jacob nagatipan sang nabilin nga mga hayop ni Laban. Si Jacob nagkuha sing hilaw nga mga sanga sang alamo, abelyano, kag kastanyo. Kag ginkuha niya ang iban nga mga panit, agud ang mga sanga may guray-guray nga puti. Ginbutang niya ini nga mga sanga sa tubangan sa mga hayop sa ila ilimnan. Ginbutang niya ini didto kay ang mga hayop nagakastahanay kung mag-inom sila. Gani kung magkastahanay ang mga kanding sa tubangan sa mga sanga, nagbata sila sing mga guray-guray, mga pintok-pintok kag mga kambang. Ginpain ni Jacob ang mga karnero sa mga kanding, kag ginpaatubang niya sila sa mga guray-gurayon kag itom nga mga hayop ni Laban. Sa sini nga paagi, nagdamo ang iya mga hayop, kag wala niya pag-isimpon sa iya ni Laban. Kung magpahigal gani ang maayo sing lawas nga mga hayop, ginabutang ni Jacob ang mga sanga sa atubangan nila sa ila ilimnan, agud magkastahanay sila sa tunga sa mga sanga. Pero wala niya pag-ibutang ang mga sanga sa atubangan sang maluya nga mga hayop. Gani ang mga maluya iya ni Laban, kag ang mga babakod iya ni Jacob. Sa sini nga paagi, nagmanggaranon si Jacob. Madamo ang iya mga panong nga mga karnero kag mga kanding, mga ulipon, mga kamelyo, kag mga asno. Mga kabyanan, inyo bantayan ang masunod naton nga episode nga mo
ang Genesis Kapitulo 31. Madamo gid nga salamat.